Sige, masugod kita. Mayong aga, kag mayong aga gid sa inyo tanan. Abli bila pa kanta ng Ginoo. Kay siya gid ang reason nga kiari kita diri subong. Can we greet each other? Be greet ka kan good morning. Sige, be greet ang imo tupad. Good morning. Mayong aga or a blessed Christmas, na? I-greet agad kay amuning season subong, no? It's about giving, it's about love. Okay, so welcome sa aton His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience. Ginakalipay ko gid every Sunday. I always look forward sa inyo tanan nga ari kita dinhi mag-meet kita, mag-fellowship kita, mag-worship kita, bawo na namian gid ko sina, no? Kay kabalo ka mo nga aton relationship hindi lang sa subong tinion, hindi lang sa sining kalibutan, kundi after this makita na kita gyapon. Kabalo ka mo sina dito sa langit. Wow, di ba? Forever kita nga mag-fellowship. So salamat sa Ginoo. Sige, before ta mag-worship, maduko kita na mga muyo kita. Amay namon nga balaan nga ara sa langit, mambubuhat sang langit kag sang duta. Ginoo, amay namon, salamat gid. Ari naman kami liwat sa imo atubangan sa sining nga lugar, Ginoo. Sa paghatag sang kadayawan, sang paghatag sang amon nga pagsimba, pag-worship sa imo, Lord. Kay ikaw lang gid ang nagakaangay kag nakakadapat nga amon i-worship. And Lord, buligi kami, Holy Spirit. Pinaagi sa imo balaan nga espiritu, maka-worship kami in spirit and in truth. Kaya amoy na ang hamutan nimo kagusto gid nimo sa imong mga katawhan. Lord, ang tagsa-tagsa nga diri subong kag ang nagapadulong, buligi sila nga to hasten their steps. Magdali sila para makaabot sa sinilyar safe and sound. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Sige, ma-worship ta. Amen. So, mayong aga sa tanan, nga ari diri kag nagapamati, kag nagalantaw through Facebook Live, kag nagapamati sa radyo. Maayong aga. And we are celebrating ano galing ka season sa bang? It's a Christmas season, no? All over the world. We are celebrating the Christmas season this month. Kag nagakaangay lang gid kag nagakadapat kadayawo ng atong Ginoo Jesucristo. Siya nagpakatawo. Ginoo siya nga nagpakatawo diri sa kalibutan para magkabuhi kag para luwason kita. Amen. Kung wala na tao si Kristo diri sa kalibutan, kung wala siya nagpakatawo diin tayahan subong. Siguro lumos kita gihapon sa sala kag sa kalaglagan, no? So meron ko basahon sa libro sa Isaiah chapter 9 verse 6. Matawo ang isa ka bata nga lalaki kag maghari siya sa amon. Pagkatawgon siya, makatilingala nga manuglaygay. Makagagahom nga Dios, wala sing katapusan nga amay kag pangulo nga nagapaluntad sang kalinong. Wala sing katapusan ang pag-uswag sang iya pagdumala kag permi lang ini may kalinong. Magapanubli siya sang ginharian ni David. Paligunon niya hindi kag paghaharian nga may hustisya kag pagkamatarong sa wala sing katapusan. Siguraduhon gid sang Ginoo nga makagagahom nga matuman ini. Palakpakan ta kay ang aton manluluwas nagkari sa kalibutan para gaan kita sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hallelujah! Hallelujah! Dayawon ta ang Ginoo nga Dios sang Israel. Kay gindumdum kag ginhilway niya kita nga iya mga katawhan. Ginpadala niya sa aton ang makagagahom nga manluluwas nga kaliwat sang iya alagad na si David. Hallelujah! Dayawon ta ang Ginoo nga may kalipay sa aton tagipusoon. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart
Joy to the world. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. What fields and floods, rocks, hills and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Katahom sa mga Christmas songs, no? Hallelujah! Katahom taliwa. Joy to the world. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Every heart. Let every heart prepare Him rule. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. Rocks, hills and floods, rocks, hills and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Makakanta kita sa malipayon, kitungod Hallelujah. sa Ginoo. Amen. Amen. He rules the world with truth And grace and makes the nations prove the glories of His righteousness and wonders of His love and wonders of His love and wonders of His love. No more let's sing. Sins and sorrows grow, nor thorns infest the ground. He comes to make His blessings flow. For us the curse is found, for us the curse is found, for us the curse is found. No more let's sins. No more the sins and sorrows grow, nor thorns infest the ground. He comes to make His blessing flow. For us the curse is found, for us the curse is found, for us the curse is found. For us the curse is found, for us the curse is found. Hallelujah. Hallelujah! Salamat gid Ginoo nga nagkadto ka sa sininga kalibutan sa pagpasanag sa hunahuna sa mga tawo. Agud nga ang bisan sino nga magatuo sa imo hindi magapabilin sa kadulom. Salamat gid Ginoo kay luwason mo gid ang imo mga katawhan sa amon mga sala. Salamat gid Ginoo sa imo nga pagpakamaayo. Hallelujah. Thank you, Lord. Magapadayon kita sa pagkanta para sa Ginoo. Amen. Amen. Mangin malipayon kita kay ang Ginoo nagkari para sa aton. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Para mangin Thank you, malipayon Jesus. kita, para mahiluway kita sa sala. Yes. Amen. Thank you, Lord. Amen. Hark The herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Christ by highest heaven adored, Christ the everlasting Lord. Late in time, behold Him come, offspring of the Virgin's womb. Veiled in flesh, the Godhead see. Hail the infinite deity. Please us man with men to dwell. Jesus our Emmanuel. Hark the herald angels sing. Glory to
newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Son of Righteousness. Light and life to all he brings. Risen with healing in his wings. But he lays his glory by. Born that man no more may die. Born to raise the sons of earth. Born to give him second birth. Hark the herald angels sing. Glory to the newborn King. Hail the heaven-born. Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Son of Righteousness. Light and life to all he brings. Risen with healing in his wings. But he lays his glory by. Born that man no more may die. Born to raise the sons of earth. Born to give him second birth. Hark the herald angels sing. Glory to the newborn King. Palakpakan tayo, Ginoo, be. Hallelujah! Hallelujah. Salamat gid Ginoo sang imo nga kaayo. Nagpromesa siya nga luwason niya kita sa aton mga kaaway kag sa mga tawo nga nagadumot sa aton. Kag indi gid niya pagkalimtan ang iya kasugtanan. Ini nga kasugtanan amo ang luwason gid niya kita sa aton mga kaaway. Agud nga makasimba kita nga wala sing kahadlok kag manginbalaan kag matarong kita sa iya atubangan sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi. Salamat gid Ginoo kay ginpadala mo gid ang imong bugto nga anak. Ginpadala niya ang manluluwas nga manginpareho sa nga nagabutlak nga adlaw nga nagasilak sa mga tawo nga ara sa kadudulman kag nahadlok sa kamatayon. Ginoo, salamat gid kay ikaw lang gid ang rason, Lord God, kung nga nagakabuhi kami, Lord God, sa sininga kalibutan. Salamat gid Ginoo kay natawo ka kag nagkari ka, Lord, kag naghari ka. Pagkatawgon ka nga makatilingala nga manuglaygay, makagagahom nga Dios, wala sing katapusan nga amay, kag Pangulo nga nagapaluntad sang kalinong. Ang imo ngalan, Emmanuel, nga ang buot sa yuron, ang Dios, kaupod naton. Dayawon ta ang Dios, nga kaupod naton. Ihalad ang aton mga kabuhi sa pagdayaw sa iya. Hallelujah. Ang Ginoo kaupod naton. Amen. Miskan din kita magkadto ang Ginoo ara. Miski ato pa kita sa kataas-taasan sang kalangitan or sa pinakadalom-dalom sang kalibutan, ang Ginoo upod naton. Amen. Kay tungod ara kita kay Kristo, God is with us. Kaupod naton. Kag sa subong nga season, Ginoo ang rason ni tanan. Amen. Dumduma utod nga kaupod mo ang Ginoo. Ano man ang ginaagya mo subong, ang Ginoo kaupod mo. Oh, hallelujah. Together in this place of worship, your greatness we proclaim. We stand as one in giving you all glory and acclaim. To you our hearts are open. To you our hands we raise. Come take the place of honor in our lives.
mighty one, the ever-living God, Emmanuel, our God is with us, Prince of Peace, mighty one, the ever-living God. Of our Savior, rise to open skies. With the dawning of redemption, your glory will arise. For you alone are worthy. Here in Zion you are praised. Our Lord and King, forever you will reign. Emmanuel. Emmanuel, our God is with us, Prince of Peace, mighty one, the ever-living God, Emmanuel, our God is with us, Prince of Peace, mighty one, the ever-living God. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Hallelujah. Palakpakan Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Salamat sining adlaw. Kay makadayaw kami sa imo, makasimba kami gid sa imo, Lord. Ikaw lang gid. Initanan ginapangayo namon sa ngalan ni Kristo Jesus ngamon. Ginoo. Amen. Amen. Palakpakan Ginoo. Wow. Kanami no kasadya. Sige lingkod kita sa presensya sang Ginoo. Ka-exciting sa aton kinabuhi, nagaulan. Nagaugyon ang langit, no? Nagadayaw man sila.
Okay, so again, maayong aga sa tanan. Kag welcome sa aton nga Sunday naman nga worship, no? Kag ini na ang pinaka second to the last Sunday. Hindi lang sang bulan sa Disyembre, kundi pati na sang tuig. Kadasig lang gid, no? Mga utod, kadasig sang panahon. Before we know it, 2023 na, kag magasugod naman kita sang bag-o nga tuig. But before sina, masigi kita nay dayaw sa iya. Okay? So, this morning, we will continue mapadayon kita sa aton pagtulunan. And it's about God with us, Emmanuel. No, Emmanuel. Amo na ang Diyos nga nakaupod naton. Okay? Kaupod naton siya. God with us. Sige bro. Next slide. Okay lang sa inyo kung nagakuan pa higad di patunga-tunga ta para hindi kita mabasa. God with us, ang Diyos nga kaupod naton. Kay balubala kamo nga si Jesus, no? Amo ang aton nga pinakadako nga regalo sa sininga, hindi lang sininga tiyempo, kundi sa tanan nga panahon. Siya ang aton regalo, no? Kag ang Emmanuel, amo na ang ginhapahayag sa iya. Even sang pulong sang Dios nga nasulat na. Kag inigin kuha sa Mateo chapter 1 verse 22 to 23. Amo ini ang basahon ko ha. Natabo ini agod matuman ang ginsiling sang Ginoo paagi sa propeta nga nagsiling. Magabusong ang isa ka birhen kag magabata siyang lalaki. Kag pagatawgon siya ang ini nga bata nga Emmanuel, nga kung sayuron ang Dios kaupod naton. Okay? Kaupod naton. Dito bala sa Mateo, no? Chapter 1, verse 1 hambal dito, amo ini ang ginhalinan ni Jesus nga Mesiya, anak ni David, anak ni Abraham. Kung basahon ta nga paagi lang, do ka simple sa meaning, pero kadako, kadalom sini sa meaning niya, no? Si Jesus nga Mesiya, nga Misaya. Ano bot singanon sa Mesiya or Misaya? Anointed one ang ginpili, no? Nga manluluwas. Amo ni siya ginpili, anak ni David, anak ni Abraham. Mga utod, ang Ginoo, ang pagkatao niya, hindi lang niya istorya-istorya, no? Or fairy tale, or mga ginsugilanon lang. Ini siya historical fact, ginatabo, gini 2,000 years ago. Kag ini, among ini nga passage, nagapamatuod sini. No? Amo ini nga pamatuod nga si Jesus, amo ang Mesiyas, amo ang manluluwas naton. Kay nahambal gani sa, nga he is ang alagyan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala sang mamakadto sa Ginoo, sa Father, sa Amay, kundi paagi lang sa iya. Okay? Ang Diyos nga ari sa aton. Kabalo ko mga utod sang una, wala gina-celebrate ang Christmas. Pero sang 300, ang tuig nga 326, nag-decree ang hari sang Romano, no, na si Constantine nga i-integrate ang pagtuo sa pagano nga practices. Ano pa sang una ang ginatun-an nila, amo na ang ginasimba nila sang during Sunday, amo na ang sun god nga the unconquerable sun kuno. Pero sang pag-abot ni Kristo, siya na ang ginatuuhan naton, ginasimba naton kada Sunday. Hindi na tong mga iya sang pagano, siya na. Okay? So amo na ang natabo. Kag ang pinakadako nga regalo gid, no? Ang title sa aton nga subtopic subong is Jesus, our greatest present. Ang pinaka taas naton nga regalo. Mga utod pamangkuton ta kamo. Kon makabaton ka bala sang pinakanami nga regalo nga ginahandom ginimo,
Halin pa sang una, bata ka pa, ano ina? Kung may ginahandura, may kuan ka bala ginapaabot, ano pinakanami nga regalo? Nga imo ginaambisyon sa imo kabuhi. Pero mga utod, may regalo ang Ginoo. Nga ihatag, ya libre siyempre regalo, no? Amo ina ang ianak nga si Jesus Christ, si Kristo Jesus. Galing, dapat naton i-extend ang aton nga kamot nga batunon ang regalo. So for example, ang may regalo ko sa inyo, yatag ko sa inyo, kung hindi mo pag-idawaton, pagbatunon, hindi mo man ma-receive, correct? Gani, nga dapat gid may conscious, may intentionality nga ginatawag. May intensyon ka gid nga magbaton sang regalo sang Dios. Nga may knowing, nga may kahibalo, nga hindi nga regalo para sa imo kaayuhan. Na importante gid na ng mga utod nga batunon siya, hindi lang okay, nag-abot siya 2,000 years ago, okay lang. Kinahanglan gid batunon siya. Kag later sa katapusan bala, batunon ta siya ha, ang regalo nga gina-extend sa aton Ginoo. Okay. Next week wala kita sang 10 a.m. service. Oo, 7 lang kay ma'am. Bali 25 ina, so ang iban busy na. So gina-invite ka mo nga to attend ang 7:15 a.m. Kung may time ka mo sa 7:15 ta kadto. Okay? Amo pa nga i-advance kong message ko. Okay lang sa inyo? Oh, sige. Ginkuha ko ini sa Lucas chapter 2 verse 1. Amo ini ang pagkatawo ni Jesus. Ang pagkatawo ni Jesus. Okay? Basahon ko ha, pamatigid kay wala na dira. Sang sadto nga panahon nga natawo si Juan, naghimo ang emperador sang Roma nga si Augustus sang kasuguan nga ang mga pumuluyo sang tanan nga mga nasyon sa iya ginharian dapat magpalista. May census. Amo ato ang una nga census. Sang si Quirinius ang gobernador sang probinsya sang Syria. Gani nagpauli ang mga tao sa ila kaugalingon nga banwa agod magpalista. Amo ini ang kabangdanan nga nagkadto si Jose sa Bethlehem nga sakop sang Judea, ang lugar nga diin natawo si Haring David. So si Joseph, si Jose, taga Bethlehem ni siya. Nagbalik sila sa Bethlehem pareho kay David, Haring David. Tungod nga isa siya sa mga kaliwat ni David. Naga-start sadto si Jose sa banwa sang Nazaret, nga sakop sang Galilea, sa nagkadto siya sa Bethlehem. Wow, grabing ulan, no? Gindala ni Jose si Maria, nga iya pala nga sawon agod magpalista man. Nagabusong na sadto si Maria. Kag sang dito na sila sa Bethlehem, nagabot ang tion, nga inugbata na siya. Nagbata siya sing lalaki, nga amo ang iya kamagulangan nga bata. Ginputos niya sang lampin, kag ginpahigda sa pasungan. Dito sila sa kamalig nga para sa mga sapat, tungod nga wala sing lugar para sa ila sa mga balay sang dalayunan. Okay, ini nagapa passage of scripture gina-narrate, no? Panumduman yung mga utod. Jose, halin siya sa Galilea. Nag-travel sila. Ang Galilee siguro mga 30-40 kilometers from Bethlehem. Wala sadto dito sa salakyan, wala seres, wala tricycad, wala habal-habal. Lakat, no? Lakat lang gid. Or may kabayo ka, sakay sa kabayo. Di kay medyo si Jose kag si Maria, hindi gid sila mahisiling nga may manggad, no? So naglakat lang sila. Kag sadto nga time, nagabusong pa si Maria. Paminsara bala naglakat ikaw 30 to 40 kilometers. Sa bagay nagasakay si Maria sa donkey. Si Jose nagalakat, ginaguyod niya ang donkey. 30 to 40 kilometers, siguro mga 30-40 kilometers sa Lindri sa Bacolod. Pa Victorias, sobra siguro bro. Oo, sobra, no? Mga manapla. Lakton lang. Sino maupod sa ako, malakat kita. Grabe, no? Ang dalan sa to, hindi pa ya sementaryo. Pero naglakat sila mga utod. Nakaabot sila sa Bethlehem, gabi na.
nanuktok sila sa mga pension house, sa mga hotel. At that time, tanan nga tao, nagpa-census, nagpa-lista. So damo tao sa Bethlehem. Puno ang mga hotel, puno ang pension house. Wala sila sang madayunan. Pero wala gid nagreklamo si Jose kag si Maria. Nangita sila sa isa ka lugar nga ginatiniran sa mga sapat, no, mga isa ka natawag naton manger or isa ka turil nga may mga sapat. At that time ang mga karnero ginpahalab sa bukid, sa hill country sang Bethlehem. So wala bakante ang lugar. Kag didto nagbata si Maria. Didto siya nagbata. Kung panumdumo nimo mga utod, kita tanan diri wala nakaagi nga nagbata sa pasungan, tama? Tanan kita pinakanubo na siguro sa balay nga may midwife or nurse or even doktor nga mag-attend sa imong pagbata. Pero ang aton Ginoo, ang aton manluluwas, ang King of Kings, ang hari sa mga hari, ang God o ang Diyos sa mga Diyos, nagpakanubo ng pakatawo, kag dito lang gid siya na tawo sa pasungan. Grabe, no? Grabe nga pagpaubos ang aton Ginoo. Ang pagpakita iya sang iya pagpalangga. Pwede man na nga natawo siya sa palasyo kung gustuhon sang Ginoo sang Dios. Pero wala niya ginhimo nga para ang iya kabigaduhon ibaylo niya sa sang iya pagkamanggad, ibaylohan na kitang aton nga pakapigaduhon, ibaylo sang iya manggad. So subong ginaagom naton na ina. Wala lang kita na hindi manggad nga physical ha, nga material hindi. Kundi manggad nga wala pa naton may imagine. Ang aton healing. Kabalo ko mga uton ang healing hindi lang na physical man, kundi mental, imo ginapaminsar, imong emosyon. May healing. May mga issue kita sa kinabuhi. May mga natabo sa aton kabuhi nga hasta subong, hindi naton malipatan. Ara gihapon. Siguro ini nga tion, time na ini, nga i-release ta na ina. Kung ano man ina ang mga utod, sang gamay ikaw, maybe nakaagi ka sang trauma, maybe nakaagi ka sang experience nga nakatublag gid sa imo, nga hasta subong inadala-dala mo. Utod, it's time to release. Ihatag sa Ginoo. Kag ibaylo, no? Ang iya nga poverty, ang iya nga riches sa imo poverty ibaylo. So ikaw na subong ang rich. Ang iya healing pagi na sa imo. Ang iya nga richness sa imo na naagumon. Okay? So kanami gid sang pag-abot sa aton Ginoo, ginpakita niya kung ano siya kaayo. Later on ihambal ko sa inyo ang significance sang pagkari sang aton Ginoo. Nga nagkari siya because of, ginlista ko dira mga around 5 reasons nga nagpakatao nga aton Dios. 5 lang karason damo, may 30 na ka sa Bible na lista sa mga Bible scholars, 31 or 30 something ka reasons nga nag-abot, nagkari, nag-upod sa aton ng Ginoo. Pero ang ano ko sa inyo, i-share ko karon, 5 lang gid. Okay? Sige. So nagkari siya because sang aton kapigadon ginbaylo niya. Sige, mapadayon kita. Sige bro, next slide. Ang Diyos nga ari sa aton. Sige, next pa gid. Okay, sa Timothy. Sa Timoteo nahambal diri, ini nga hulubaton gina dapat may aragid nga pagbaton, no? Sa Kristo Jesus nagkadto. So ang na i-preempt ko na, nagkadto siya diri para luwason kita sa aton mga sala. Do 2 types ang sin, no? Ang aton sala, meaning ang sala, sin, S-I-N lang. Ang sala na napasa sa aton, halin pa sa aton nga una nga ginikanan, nga si Adan kag si Eva. Ang sala nila, rebellion na, pride, rebellion. Amo na nga sin, ang iluwas sa aton. And next, ang sins, ang S-I-N-S, ang ato na yung kaugalingon ng mga sala. Nga nagkatabo everyday because ang aton kahuyang
Ari kita sa kalibutan. Kaya hindi din ang Ginoo. Amo gani nga ang Ginoo ta subong, is at work. Nag-abot gid siya ka nag-ari, nag-upod, no? Kung paminsaro mo bla mga utod, Emmanuel, no? Actually, God with us, God. Sa kung ikuan gid nimo literal nga translation, Emmanuel. Us, God. Oh. God with us, gin kuan na lang naton, gin grammatically correct. Ang Diyos ari subong sa aton. Ari gid siya ya, hindi siya nga layo nga Dios, nga kung hindi ka magsinggit ka makabati gid siya. Kakahibalo siya sang ginabatyag mo. Kahibalo siya sang ginaagyan mo subong. Ang ginapaminsar mo, ang mga nagatublag sa imo. Even ang imo kalipay, subong nagakalipay kita. Kaysang iya gina kabalo ka rin mga utod, ibutang ta sa perspektibo ini nga season ha. Actually wala sa history, wala sa historical documentation kung saan ogid ng tao ang aton nga manluluwas. Not even in the Bible wala. Ina yang December 25, actually ang Romano na pagano Romano ang nag-assign sa December 25 nga amo ina kuno ang dra na tao si Jesus. Kag ever since amo na nang aton ginhimo, gina-celebrate naton, no? Pero ari mga utod i-kwanta into perspective para makwanta bala. Di kun amo gali sala ang aton gina-practice. Hindi kun ibutang naton sa perspektibo. Kay ang Christmas time gina-celebrate naton hindi ang date kundi ang season sang pag-abot, ang pagkari, ang pag-upod sa aton sa Ginoo. Nakuha nyo? It is actually not that ang birth date gid kung san o gid December 22, hindi. Kundi ang season. Ano pa nga, Christmas time is not just a date, it's a season bala, na tiempo. Ano ni nga season? Last Sunday, gin-share ko sa inyo, ini nga season is about love, paghigugmaanay. Kaya muna nga ginpadala sa Ginoo, ang iya anak, the greatest present, regalo para sa aton. Para mapabutyag niyang love sa aton, kag kita man. Makapabutyag man sang pagpalangga sa iban, sa isig katao nato. Number 2, forgiveness. Magpatawad. Kay kita, ginpatawad, kita dapat makahibalo man magpatawad. No? Kabalo ka mga utod, in the past, ginaliwat-liwat ko ni ang unforgiveness, ang hindi pagpatawad, burden ina, kabugaton ina sa tagipusoon. Every time hindi ka magpatawad, kabugat sa imo ginabatyag. Maski ano man kagamay. Ano pa gani nga every time ma-offend ikaw, ma-hurt ikaw, maski ano man kagamay, patawad. May mga times gani nga ma-offend ka sa ginhambal sa imo mga office mates, imo family, sa imo mga friends. Nga wala sila kabalo nga na-offend ka nila. Kundi ikaw ya perde. Tama? Na-offend kaya mo, ito sila way kabalong, na-offend ka gali sa inambal mo. Sinambal nila. Pero ikaw yan, daman niya lang nibla. No? Ito perde ka. I-release na yun ng forgiveness. And last is giving. This is the season nga maghatag. Damo pa na, mula ng 3 ang i-stress ko. Later on, i-emphasize ta kung ano ang meaning sang gift, sang present, no? So, amo na dapat magpatawad, mag-love, kag mag-give. Okay? Next, bro. Romans 5:10. Diri mo makita ang pagpalangga sang Ginoo sa aton. Hambal diri, oh. For if, while we were God's enemies, kontra pa kalaban kita, we were reconciled to Him through the death of His Son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through this life? Sang gina-consider kita sang Ginoo nga kaaway, that's the time nga ginpatawad niya kita. Kaginhatag niya gani ang iya anak nga namatay para sa aton. Kitaya. Kabalo ka mo mga utod, ay nga season, hindi lang ni time nga So makita ta may mga Christmas tree, Christmas bell, ano pa Christmas lights. Okay man ina. Kay daga create ina sang atmosphere, no? Sang festivity, sang rejoicing. Pero ang hindi gid pagkalimtan nga ang reason
ang reason sang sining celebration is about the coming of our Lord Jesus Christ. Ang pag-abot niya. First coming ha, in preparation. So ginpakita niya, at the time sa first coming niya, damo ang wala kapreparar. Damo ang wala nagpati. Even ang mga kababayan niya, mga Hudiyo, mga Israelinhon, wala nagpati sa iya. Mga uto dariho, napati ka mo sa second coming, sa ikaduha nga pag-abot. Okay. Inisubong, every time mag-celebrate kita sa Christmas season, is a preparation. Tandaan nyo gid, paano nyo gid ipadalomin nyo? Preparasyon ini sa second coming. Okay? This is not just a celebration, but a preparation of the second coming. Nga hindi natin ma-miss. Kikibasi ma-miss tabla. Hindi ta madala sa biyahe. Mabilin ka sa biyahe. One time mga utod. Natabo gid. Nablang sa airport bala. Actually, nakasakay ko pero may flight ko for Manila. So, syempre, nakabugta ko late. Wala ako nakabut mata dayon. Nagprepara ako dali-dali, do wala na ako kapaligo gani. Nagdali-dali ko lang ko sakay sa salakyan kang nagpa-airport. Pag abot dito, ma-close na ang gate. Kadugay-dugay pa ba sang nablang mag-check baggage na? Gadalhit ang atay ko mga utod. Ang akong heart ari na di. No, kay may meeting kami sa Manila, dapat hindi ko gid ma-miss. Timing lagid manog sira na ang nablang ano gani na ang nang nagakabit da sa eroplano bla nang ginatelatayan mo napasulod ha. Oh, may ginakuan sila ma-picture nyo man na inang nagagiyo-giyo na siya. Isira na tanin nila, baumay lang nakasinggit. O, ari pa ko. Ito nakadaan ko. Mga utod, hindi naton paghimuon sa subong, sa second coming. Sige, dapat makaupod kita. Amen? Kag ini, ang teach ko sa inyo is about the preparation. Atong love, forgiveness, giving, damo pa na siya. Preparation ina. Sa second coming, which is more important sa aton life, subong. Importante gid na yung mga utod. More than ang gift giving karon, may celebration kita, no? May ara kita kaon-kaon later, so importante man nina, but ang importante gid kita. The reason for the season. Sino? Hindi. Ikaw. Ikaw ang reason. Nga nagkari si Jesus. Padalumi bala. Nga ang nagkari siya, para kay sino? Para sa iya? Hindi. Para sa imo. Tama? So, dra pa lang, makuan mo kung ano ka-valuable. Kung ano ang pagtanaw sa imo sang Ginoo, sang Dios. Kung ano ka-precious. No? So, hindi pagsayang ha aton kabuhi. Ihatag sa iya. Okay, next. Colossians. Sa pagkadto niya, ang purpose niya is to reconcile, no? Colossians, bro. Sige. And through him to reconcile to himself all things, whether things on earth or things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross. Ka-powerful sang dugo sa aton Ginoo. Ang dugo nga pa tulo niya sa cross, gin-reconcile niya. Things not only on earth, but also in heaven. Grabe ka powerful sa dugo. Amo pag ginaliwat-liwat ko bala, every time mag-pray ka mo, powerful kayo, paminsara ninyo, ara sa inyong heart, sa inyong imagination, ara ang nagaluhod sa idalom sang cross, kaginatuluan ikaw sang dugo ni Kristo. Nga nagahugas, nagalimpyo. Every time mag-pray ka, magkadto ka sa iya presensya. Ka-powerful sina mga utod. Sige bro, next. What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God. As God has said, I will live with them and walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Explanation in isang word nga Emmanuel, God with us. Ang God nga, ang Diyos nga kaupod naton. I will live with them, hindi lang with is outside, but in them.
Hambal nyo, we are the temple. Templo ikaw. Ano pa? Hindi siya physical temple, no? External temple. Pero ang sa Ginoo, ang pinaka-importante nga templo, ikaw. Halungi ang templo sa Ginoo, palihog mga utod. Hindi pagpatuyangi. No? Kay ginugasan ka sang imo nga sang precious nga iya nga blood. Gani nga importante gid ina ang templo ikaw na. Halungan mo bi. Hindi lang bi pagpasayangi sang pagpatuyangi. Every time nga mahimuon ka, Lord, will mo bala ini? Kabubuton mo bala ini? Nan importante gid no. Sige bro, next. Galatians 2:20, I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Kay ginbakal ikaw sang iya dugo. Ang imo kabuhi, hindi na imo. This time, hinahinayon ta. No? I no longer live, but Christ lives in me. Si Kristo mismo ang nagapuyo, naga-star sa sulod naton. Christ in you, the hope of glory. Ara sa sulod. Templo ikaw sang Ginoo. Nga naghambal sa Emmanuel. God ari sa sulod. Nakuha nyo? Ari sa sulod. Gani, maski diin ka maglakat, magtindog ka dra, maglakat ka na puli, upod-upod mo na yung Diyos nga ara sa imo. Ang importante, mga otodaryo, ang radyo, may frequency ina, no? So for example, ang DYVS, ang iya frequency, 1233, no? AM, no? Amplitude modulation, tawag nila. So kung hindi ka mag-tune in, ang imo radyo, hindi mo pag-tune in sa 1233, hindi mo ma-receive ang signal. Hindi ka makabati kung anong ginahambal sa ina nga radio station. Dapat naka 1233 gid ang imo nga radyo para makabati ka. Amo man sa aton. Ikaw, may frequency ang Ginoo, dapat ikaw naka-tune in ka sa sinang frequency. Ang problema, kay sometimes, ang kalibutan, damo sang mga frequency nga nagakahaylo kita, nagakadala kita, nagakatemtar kita. Gani nga nagatalang kita, nagapangabudlay kita, kag sometimes may pagduda, kag may kasakit. So dapat naka-tune in gid ha, kita sa Ginoo. I-share ko bala sa inyo. Nag-enjoy ko about ko bati mo sa group mga Spyro Gyra, Dave Grusen, mga jazz bala. Wala ko muna yaka ko bati. Nanamay ako sinang attune. Relang problema mga utod na sa Spyro Gyra Google niyo bala namin sa mga songs about may enjoy ka mo jazz no. Every time mag-tune in ko sa jazz, ambot ko na nung kakatabo man, do galayo bala. Feeling ko galayo ko sa Diyos. Ang adlaw ko daw, nagasimang siya, nagatalang-talang ka bala. No? Every time magsaylo ko sa, siyempre, amo nang nakuhan ko, no, hindi mo na malain, mamati ka. Instrumental actually, ang ina ng mga music. Dave Grusen, mga Lire Tenoir, mo tira kakuhan ka mo sina. Pero every time mamati ko gani, nagakakuan ko, nagatalang-talang ko. Amo na mamati naman ko na sa mga worship songs para makabalik lang ko. Importante gid din ang mga utod, may frequency ang aton Ginoo. Amo na nga sometimes matalang-talang kita. Dapat naka-tune in kita sa frequency sang Ginoo. Sige bro. Manog tapos na. Okay, ari na. Na pamangkot mo bilang imo ka ugalingon kung Lord, nga nagkadto ka how? Anong rason nga nag-abot ka sa kalibutan, sa earth? Ano gid ang main reason? Sige, kabalo kami, giluwas mo kami. Okay, isa-isa ho naton. Ini nga mga passage of scripture, halin gid niya mismo sa baba sa aton Ginoo. Ang reason nga nag-abot siya, actually mga damo ni, 5 lang gid ginkuha, 1, 2, 3, 4, 5. Ang ginkuha ko kay the feeling ko, amo ning pinaka-importante gid. Focus lang ta dire. Halin mismo sa Ginoo, siya yan nag-declare nga ano ang reason, anong rason nga nag-abot siya. Sige, number 1. Hambal niya, I have come to call. Sa pagtawag. Sinong yung tawag niya? Mga makasasala. Sinners.
Wala niya gintawag ang mga nagapakuno-kunong wala sala. So, importante gid nga kung may sala ka, i-acknowledge mo, Lord, ginatawag ng guli ko. Di mamati tayo, no? Kay hambal man gani sa Bible, sa pulong sa Diyos, nga kung may 100 sheep ang aton Ginoo, kag maski isa lang ang madula, bayaan niya ang 99, kag pangitaon niya gid ang isa nga nadula. Amo, ina, kita, ka-valuable, ka-precious sa iya. Kung madula kita, magtalang kita, ginatawag gid niya kita, pangitaon gid kita niya. Bayaan niya tong 99. Sige lang, kaya ang 99 to, okay pa to sila. So, amo na subong ang call sa aton. May mga kilala ka bala na nagtalang? Pwede mo sila paambitan sang mayong balita. No? Ang mga tao kung kisa nga kabudlay magbaton sa Ginoo, nasubrahan sila sa kalibutan. Kag it takes time nga makabalik. Kinahanglan constant ang paghambal mo sa ila. Amo na kinang importante gid ang ginatawag nga discipleship. Sometimes kung Sunday goer ka lang, wala ka gina-disciple, kabudlay. Ikaw on your own ka lang, nagatuon-tuon ka lang sang imo. Okay ba na? Pero pila ka tao makasurvive sina. Importante gid nga may naga-mentor sa imo, someone you respect, you trust, nga makahatag sa imo sang kabuhi through words pinagi sa pulong sa Dios. Amen? So, gintawag sa Ginoo atong mga makasasala. Number 2, I have come, nagkari ako. Hindi sa akong ngalan, kundi sa ngalan sang Amay. Meaning to say, ang bot sing anon sini, kung nakita ta si Jesus sa aton kabuhi, nakita ta ng Amay. Kung nakikilala ta si Jesus, nakilala ta ng Amay. So sa ngalan, wala kita nag-represent. No? Kung ikaw, follower ka na ni Jesus, disciple ka ni Jesus, every time mag-share ka, nagkadto ka, nagkari ka sa ngalan, sang Amay through Jesus Christ. Amen? Siyempre, agigit tayo sa kay Jesus, hindi pwede nga magdiretso ta sa Amay. Agigit, pero mo gani ang prayer ta, in Jesus' name. No? Every time mga muyo kita ha, tandaan nyo gid na, at the end sa pangaton pangamuyo, ibutang nyo gid sa ngalan ni Kristo Jesus. Meaning to say, ginadeclare mo nga ini nga pangamuyo, Lord, nahugasan sa precious blood ni Jesus, kaginabaton sa Amay. Amen? Nan, importante gid. Number 3, I have come, nagkari ako, sa paghimo sang kabubuton sang Amay. Sa garden sang Gethsemane, sang palatyo na si Jesus, nagambal sa Father, let this cup pass away from me. Buti nga nun, Lord, kung pwede lang ma-exempt ko, anay, pwede tani, no? Kaya nabudlayan man siya. Because of his humanness, humanity, nag-suffer gid yung Ginoo, ya. Pareho sa pag-suffer, subong. Sobra pagani siguro. Ano pa na, it came to a point, kagin pangamuyo, Lord, kung hindi pwede lang, hindi tani pagpaagyon, hindi ko pagpaagya sinibi. But nevertheless, not my will. Hindi akong kabubuton na matuman, pero ang imo kabubuton. Paano siya nag-travel sina? Sa Bible, nagdugo gid. Ang iya browse ko nun, nagwa gid ang mga, nakabati ka mo sina, ang dugo sa pag-travel gid, grabe nga pasakit siya sa pag-prayer. Kung nag-travel ang aton Ginoo, kita man amuman. Kay no follower is greater than his master. Nagtulo gid ang dugo. So, ang aton kabubuton, hindi nasubong, kundi ang kabubuton sang aton nga Amay sa langit through Jesus Christ. Number 4, I come from Him and He sent me to you. Halin siya sa Amay, kaginpadala siya sa Amay para sa aton tanan. Sa imo, kag sa akon. Ang ini nga regalo, ini nga present, kanami gid. Wala na sa makatupong nga present. Tanan nga mga regalo nga mabaton mo subong nga Christmas time, hindi makatupong sini nga regalo. And last is, I have come as a light to shine in this dark world. Kasanag,
Pareho subong, nagsanag ng sun. Kanami isang kasanag, no? Kaya na tudo-tudo sang ulan, bla nagdulom. Di na mas namian nyo, may kasanag o may kadulom? Kasanag. Wow. Kanami gidya kasanag. Amo kita sina, we are the children of light. Oo. So nga, aton ginapagwa, wala may ginatago. Wala sikreto, tanan na confess naton. Oh, you get what you see what you get. Ano na nga saying? No, wala ta sang ginatago. I-confess tanan. Ang mga sala tanga ginatago, ta i-confess na kung hindi na paghimu aliwat. Amen. Okay, dapat expose kita. We are laid bare, ang sa Bible, no? Before Him who sees. Nakita yan, itong kalag, itong bone marrow, tanan, nakita niya. So wala dapat sang sikreto sa iya. I-confess sa iya. Amen? Sige, ari na. Last, bro. Nyarada. Oh, wala. Sige, may ari ko gali, may wala guro makuan kay na. Present. Ang present, no, our greatest present, meaning to say, our greatest gift. Ang pinakanami nga regalo. Gift, ha? Okay, ikuan ko lang kay acronym ni sang gift. G. Letter G is grace. Gracia. So this time, this season, batuna ang grasya ni Jesus. Ang grace nga gina-extend niya sa aton. Libre na, wala na ya, kwan. Salvation is free. Salvation is free. Pero sa mga ga-serve ya, but the anointing will cost us everything. So salvation is free, batuno na. Later on, ma-pray kita sang prayer of recommitment and sanctification, ha? Sige, maupod ka mo sa akon. Next is I. No, G-I, intimacy. Intimacy is relationship. Kung ikaw may relasyon ka sa Ginoo, ang imo kabuhi naka-angot sa iya, naka-connect sa iya. So tanan mo nga ginahimo, ginapanumdom, dapat in accordance. Kay we are called to obey. We are called to follow. Paano ka mag-create sang isa ka-intimate nga relationship kung wala ka ga-follow? Hindi pwede. Ang pag-follow, ang intimacy is directly proportional sa obedience. What? Intimacy is directly proportional sa obedience. So every time you want a deeper, a much profound, mas makahulugan, meaningful nga relasyon sa Ginoo, sa Diyos, follow, obey, be intimate. Pray. Read the Bible. Learn everything. Learn to love. Learn to forgive. Learn to, ano pa na teach, no? Okay? F. F is faithfulness. Pagkamatampad. We are called to be faithful. Anong butsing anon sa faithful? Mga ito may kilala ko bala. Well, a friend ko, no? So, one time, na batian ko na lang nga hindi mayo ang iya panghambal sa akon in some of my friends. So, is that faithfulness? Hindi, no? Kaya kung true friend gid siya, maski ano ko pa ko kalaw, ay ano pang weakness ko, i-defend niya gid ko ya. Tama ba? Ang sign of a true friend, maski nagsala ka na, i-defend ka gyapon, tama ba? Kay loyal mo. Faithful siya sa relationship niyo. Amo man ang Diyos, pero hindi yan negative, ha? Amo man, sa Ginoo. Ang aton Ginoo, faithful. Ginatudloan kita mangin faithful. Gani mangin faithful magita in terms of relationship sa aton friends. Hindi pag i-blick, ano gani nang ginawa gossip mo? Maghambal ka bala sa likod niya? Libak. Libak. O, liyan mo nang ginalibak ka sa likod. Hindi kita yung panglibak. Kung may malain ka nga ihambal sa imong sa imong kilala, pray na lang. Hindi na paghihambal pa. Punggi ang lawas. Amen? Mahimo ta na? Tuod gida. Hindi tamang libak, ha? Sige. Gift, I, F. Last is T. Ano tanaw niyong T? Thankfulness. Yes, be thankful always. Sambal gani sa Bible, in all circumstances, give thanks. Sa tanan nga tinion, sa tanan ng sitwasyon, magpasalamat. Importante gid ang mga utod.
And lastly, dali lang kita din sa kalibutan. Dali lang, ang nga tinion, tapos ng 2022, masulod kita sa 2023, another year. Ang akon lagin ma-share sa inyo, make your life meaningful. Butsi nga nun sina, ang imo nga kabuhi may meaning, no? Ang kabuhi nga ginakabuhi mo para lang gid sa imo, wala meaning. Kung nagakabuhi ka para lang gid sa imo, permi ako ni, gusto ko na, amo ni gusto ko, tanan gusto, wala meaning. Pero ang kabuhi mo, kung ginahatag mo para man sa iban, meaningful life. Nakuha nyo? Ginasacrifice mo even ang life mo. O sige, may isa ko kakilala man, bata pa siya, teenager, may utod siya, 5 kabilog, siya kamagulangan. Sometimes ang tatay nila hindi kapadala sang food or makapadala man, limitado. Ahay, ginahatag niya tanan sa iya mga utod. Sometimes wala siya nagakaon. Oh, true story na. Kanami, kay ka-sacrificial sa iya nga magulang. Mayroon man ko kilala, magulang siya, gusto niya iya tanan. Ginapahugas niya pang iya mga utod, gasin niya akong pinggan. Mabaka lang utod niya sang manghod niya sang food. Kuwaon niya pa. Oo, mayara. Neighbor namon, mga utod. Gapang libak ko, wala, no? Hindi, para leksyon lang. Wala ko ganyan bala. Wala ko ganyan. Basi ginadakop niyo ko, ha? Ito ginambali para mangin leksyon. Hindi niyo ko pag... hindi niyo ko pag... Wala ka mo kilala. Wala ka mo kilala. So, leksyon mga utod. Hindi na paghimuon. Nakadlaw sila, ho. Sige, mga muyo kita, mga muyo. Kung gusto niyo batunon, ini nga regalo, ang i-gift nga ginahatag sa aton Ginoo, magduko kita, magpiyong. Sundan niyo ko sa ini nga prayer. Amay, salamat gid. Nagahinulsol ako sang akon mga sala tanan. Lord, even atong mga sala nga wala na nakon mahinumduman. Patawara gid ko Ginoo. Kag sugod subong, masunod gid ako sa imo. Even to the point of sacrifice. Lord, buligi ko. Balaan nga espiritu buligi ko. Sa pagpanglakaton, sang kabuhi, nga nahamutan mo Ginoo. Kag Lord, magpuyo ka sa akon. Ikaw ang akon Diyos, kag akon Ginoo. Sugod subong. So Lord, salamat gid. Initanan, ginapangay naton sa ngalan ni Kristo Jesus nga aton Ginoo. Amen. Pakpakan tang Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Padayunon tang pagsimba kag pagdayaw sa aton nga makagagahom nga Ginoo paagi sa paghatag sa aton nga tithes and offering. Pero bago ta maghatag, magatindog kita kag magatahod sa pulong sang Ginoo sa 1:12:3-4 hambalya. Si Maria iya nagkuha sing mga tunga sa litro nga malahalon nga pahamot. Pero ini nga pahamot nga halin sa tanom nga nardo. Ginbubo niya ini sa tiil ni Jesus. Pagkatapos ginpahira niya sing iya buhok. Kag napuno ang bugos nga balay sang kahamot, sang sadto nga pahamot. Mga muyo kita, Ginoo, nagapasalamat gid kami Lord, ginabubo gid namon ang pagdayaw, paghimaya sa imo nga ngalan. Salamat nga makahatag kami. Tungod na gintagaan mo kami sang kapasidad nga maghatag. Kag tungod sa imo Ginoo, may mga obra kami, may mga palangitan-an kami. Kay ikaw ang nagpadihot nga kag nagbutang sa amon mga ulubrahan. Salamat gid Ginoo kay makahatag kami kag gamiton mo gid ni Lord sa pagdayaw kag sa paghimaya sa imong nga ngalan nga pareho kay Maria Ginoo mangin mahamot kag maputli ang amon nga kabuhi tungod Ginoo sa imo nga presensya. Salamat gid Lord ginabalik gid namon ang pagdayaw kag paghimaya sa imo nga ngalan in Jesus name. Amen. So maghahatag kita sa aton nga Ginoo. Emmanuel, our God is with us. Prince of Peace, mighty one, the ever living
is with us. Prince of Peace, mighty one, the ever-living God. Amay namon, gapasalamat gid kami sa imo pulong, sa imo kaayo kagatutom. Even in this season, Lord, nga celebrate kami, gina-commemorate namon ang imo pag-abot, ang first coming nimo. Lord, tuytoy kami, giyahi kami kung paano mag-receive sa imo second coming. And Lord God, ang amon kabuhi, ginahalad lang namon para sa imo for the rest of our days, Lord, sa tanan mon mga inadlaw. Salamat gid. In Jesus' name, amen. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you Jesus today and forevermore. In Jesus' name we pray, amen. Plakpakan tang Ginoo. Salamat gid kag have a blessed Christmas. Salamat kit sa pagka-receive ng Sunday. Ayo, next Sunday gali ha, 7:15 ang service naton. Wala 10. Join service sa 7:15. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, what fields and floods, runs, hills and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. He rules The world in truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness and wonders of His love.